Hello mga abyan, welcome sa aton channel. In His presence there is peace. Kag ako si Abyan Doc, magadulong sa inyo sa mga mensahe lang sa pulong sa Dios. Kag yari na kita sa serye mga mensahe sang bugna numero 7. Ang tigulo sa aton topiko subong ang 7 kasilyo. Aton mabasa ini sa bugna 6:1-8. Pero ang pagatunan naton sining panahon ang 4 lang kasilyo, ang which is ara kita sa part 1. So magasugod na kita. Ang bugna nagalarawan sang isa sa importante nga tion sa kasaysayan sa plano sang kaluwasan. Sa tapos sa iya kamatayon sa cross, aton ginahambal may tungod sa kay Kristo, ang iya pagkabanhaw, ang iya pagkayab sa langit dito sa duog sang trono. So aton makita ini nga mga pasunod. Sunod sa bugna 4, ang tanan sa langit nagtipon kag naghulat sa iya sa pagselebrar sang iya kadaugan kag pagselebrar sa iya sa pagbutang sa iya sa trono. So nakita na naton sa nagligad bugna 4 kag 5. Ang pagtuga sang Dios sa kay Adan kag Eva nga amo ang magdumala sang kalibutan, siya dapat ang amay sang rasa sang mga katawhan. Gintuga sang Dios ang tawo suno sa iya larawan, kag ang Dios nagsiling, ginhatag ko sa imo ang pagdumala sa bilog nga tinuga kag sa kalibutan or sa kalibutan. Akon magkadto ta sa Genesis 3, gulpi lang natabo ang hindi maayo sa aton kasaysayan kay si Satanas nagpatalang sa una nga mag-asawa. Kag ginkuha niya ini nga kalibutan kag ginhimo nga ginsakpan. Sa bugna 12, aton makita nga gintawag ni Jesus si Satanas nga prinsipe sang kalibutan. Mabasa na naton sa Juan 12:31. Ginpromesa sang Dios ang solusyon sa mag-asawa. Kung itong basahon sa Genesis 3:15, kag butangan ko sing kaawayon sa tunga sa imo kag sang babayi, kag sa tunga sang imo kaliwat kag sa iya kaliwat, ini ba magadugmok sang imo ulo kag magadugmok ka sa iya tikod. So naghambal ini ang Dios sa manog. Gintuman ini sa cross. Sang si Jesus nagpakamatay sa cross, iya ginbaydan ang presyo para sa katawhan kag sa pagtubos halin sa ginarian sang kadudulman kag halin sang sakay Satanas. Sa atubangan sang bilog nga langitnon nga mga tinuga nga naghulat sa iya mga representante sa iban nga kalibutan, may ara sang pagbaylo sa pagdumalahan halin sa kay Satanas pakadto sa kay Jesus. Amo nga sa tion sang si Jesus ginpahantang sa trono sa tuo nga kamot sang amay, kag siya ginhimo nga amo ang manugdumala sang kalibutan. Si Satanas pierdi na kag akig siya. Pero aton dumdumon nga si Satanas ara pa nagalabugay sa aton kakalibutan. Aton ini matun-an sa bugna nga nagarepresenta sa iya nga akig nga kaaway. Si Jesus ang nagabuot sa sini nga tinion. Ang pagpunggo ni Jesus amo ato ang adlaw sang Pentecostes. Kag ang Pentecostes natabo sa tuig 31 AD. Kag amo ini ang sugod sang bugna 6. So aton makita nga sa 31 AD man, no? Si Jesus nagsaka sa langit. Nga importante ini. Aton makita nga si Jesus nagkuha sang libro nga linukot, o kon sa English pa ginatawag ini the scroll. Ang adlaw sang Pentecostes tama ka importante nga punto sa kasaysayan sang plano sang kaluwasan.
Amo ini ang panugod sa mga tiempo nga aton tun-an sa 7 ka selyo. Ginsugdan ni Jesus buka ang mga selyo. Ang selyo nagasimbolo sang kasaysayan sang kalibutan halin sa panahon sang Pentecostes. Sa kada tion nga si Jesus magbuka sang isa ka selyo, mayara sing matabo sa kalibutan. Nagahambal sa aton nga ang kasaysayan tam-an kagamo, pero aton man matun-an nga ang langit kag duta o kun ang duta kag langit malapit nga nakaangot. Ang una nga 4 nga selyo walay katulad sa iban, mga kabayo nga nagkalain-lain sang kolor. Ang mga kabayo nagasimbolo sang katawhan sang Dios. Kung aton basahon sa Isias 63:13-14, nagasiling diri nga nagtuytoy sa ila paagi sa kadadalman subong sang kabayo sa kamingawan, agod nga hindi sila makasandad. Bersikulo 14, subong sang hayop nga nagadulhog sa lanopyakan, ang espiritu sang Ginoo nagpapahuway sa iya. Samo gintuytoyan mo ang imo katawhan sa maghimo nga sa imo sing ngalan nga mahimayaon. So ang kabayo diri nagasimbolo sa mga katawhan sang Dios, ang kabayo sa bugna. Kung makadto naman kita sa Zacarias 10:3, sa parte sini nagasiling, kay ang Ginoo sang mga kasawladusan nagduaw sa iya panong mga panimalay sang Huda, so iya katawhan, kaginhimo sila subong sang iya ali nga kabayo sang inhaway. So gini-represent iya katawhan nga mga kabayo. So magasuod kay sa bugna size 1:2, kag aton pagabasahon ini, kag nakita ko sang ang kordero nagbukas sang isa sa mga selyo, kag nabatian ko kag subong sang nagadagubdob sang daguob, ang isa sang 4 ka sapat nga nagsiling kari kag magtan-aw. Bersikulo 2, kag nakita ko nayari karon ang isa ka kabayo nga maputi, so amo ning una nga selyo, kag ang nagasakay sa iya may isa ka pana, kag ginatagan siya sang isa ka purong-purong, kag naglakat siya nga nagapandaog kag sa pandaog o pagpangdaog. So ato nakita ang puti nga kabayo kag ang puti nga kolor, kag may Stephanos nga korona. Ato naton-an sa nagliga ng eleksyon ang word nga Stephanos, but silingon korona, hindi na iya sang hari kundi korona nga mandadaog. So ining nagasakay sa isa ka ginatawag nga mandadaog. Sa balaan mo sa una nga panahon or sa panahon ni Juan, ang Romano nga emperador, kung may celebrar nga kadaugan, nagasakay siya sa puti nga kabayo. Kung naton basahon sa Habakuk 3:8-13, naakig bala ang Ginoo batok sa mga suba? Batok sa mga suba ang imo kaakig, ang imo kasingkal batok bala sa dagat, nga nagasakay ka sa imo mga kabayo kag sa imo nga kangga kag kaluwasan. Bersikulo 9, ang imo pana ginhublasan suno sa mga sumpa sa mga tribo, ang imo gidpulong sela. Ginpalitik mo ang duta sing mga suba. Nakakita sa imo ang mga bukid kag nagkurog sila. Ang pagpanglambas sang tubig nag-agi, ang kadalman nagmitlang sang iya tingog, kag nagbayaw sa iya nga mga kamot sa itaas. Ang adlaw kag ang bulan nagdulog sa ila puluyan, sa kapawa sang imo mga baslay naglalakat sila, kag sa kasidlak sa imo bangkaw nagaidlap. Ginlatas mo ang duta sa kaalipungot, ginlinas mo ang mga pagano sa kaakig. Nagawa ka tungod sa kaluwasan sang imo katawhan,
tungod sa kaluwasan sa imo hinaplas ginhaplasan, ginpilasan mo ang ulo gikan sa balay sang malauton nga naghublas sang sadsaran tubtob sa liog. So ato makita diri nga ang Dios may ginplano sa iya katawhan, which is nagarepresenta ining mga kabayo sa bugna. So amo na kung paano sila nagpanlakatan, no, sa mga henerasyon. Sa Salmo 45:5 a 4:5 nagasiling, kag sa imo pagkahari sabay ka sing masuwagon bangod sang kamatuoran kag sang pagkamaimnubuson kag pagkamatarong, kag ang imo tuo nga kamot magatudlo sa imo sang mga butang nga makakulugmat. Versikulo 5, ang imo mga baslay matalom sa tagipusoon sang mga kaaway sang hari, kag sini ang katawhan sang nagapukan sa idalom nimo. So aton makita kung paanong Ginoo gusto maggiya sa katawhan, pero hindi niya punggan ang desisyon sa mga katawhan. Kung lantawon nato sa bugna 19:11-16, aton man makita si Jesus bilang nagasakay sa puti nga kabayo. So butsilingon, isa ini kasimbolo sang kaputlian sa kamatuoran kag sa iya nga sa iyang kadaugan. Sa bugna 5 ato nadumduman nga si Jesus takos nga sa pagkuha sa libro nga nasilyuhan kay nagdaog siya. Ang tanan nga paglarawan sang kabayo kag ang nagasakay aton maangot sa kay Jesus kag sa maayong balita kag sa iya katawhan. Ang buot silingon sa una nga puti nga kabayo, sa tapos sa Pentecostes ang pangwali sang maayong balita. So amo ning buot silingon sang puti nga kabayo. Ato nadumduman sang pagkuha ni Jesus sang libro, ginproklama sang bilog nga langit nga amo ang matuod nga nagadumala sang kalibutan. Pero anong natabo? Si Jesus nakahibalo nga may mga duol sa kalibutan nga nagarebilde sa iya. Hindi nila baton ang iya otoridad. Amo nang sa adlaw sang Pentecostes, paagi sa paglarawan sang mandadaog nga nagasakay sa kabayo, siya nagapandaog. So makita naton kag sa pagsugod sa pagdaog, isa ka ilustrasyon sa kung ano ang nagsugod sa Pentecostes. Ang pagpangwali sa mayang balita, nagsugod, nagatinguha sa pagdaog sa mga madamo nga tagipusoon para kay Kristo, kag ang may madamo pa nga mga teritoryo nga pagadaogon. Kung basahon naton sa Binuhat 20:28, busa tatapa ang inyo kaugalingon kag ang bug-os nga panong nga sa ila ginhimo kamo sang balaan nga espiritu nga mga manugtatap sa pagpahalab sang iglesia sang Dios nga ginbakal niya sa iya kaugalingon nga dugo. Ang aton madumduman kung ano ang natabo sa unang adlaw nga nagwali ang mayong balita, 300 ka tawo na daog sa kay Kristo. Makita naton sa Binuhat 2:41. Kung sa iban pang bersyon 3,000 ka tawo. That means 3,000 ka kalag. So sa Biblia wala sang patay nga kalag. Ang buhi nga kalag isa ini ka buhi nga tawo. So kung magsiling ka gani nga 3,000 ka kalag, 3,000 ini ka tawo. Okay. So sa libro sang Binuhat, naghambal kada adlaw ang mga katawhan nagdaog sa kay Kristo kag 5,000 ka tawo. So makita nato sa Binuhat 4:4. Kag si Apostol Pablo naghambal nga ang maayong balita ginpangwali sa kada tinuga sa sini nga kalibutan. So Colosas 1:23. So nagalapta ini maayong balita. Nagadamo ang mga tao nagakonverter. Butsilingon halin sa pagsabwag sa maayong balita
kag ina nga panahon halin sa paglakat ni Kristo dito mismo sa langit, himbo niya balik ang balang espiritu diri sa duta. Aton makitla sa siglo 1, aton makita ang kadaugan sang maayong balita. Ang pinakamaayo nga paglarawan nga makaigo sini nga si una nga kabayo, ang puti nga kabayo, kag ang nagasakay may Stepanos nga korona nga nagasimbolo sang maayong balita nga ginsugdan sa pagwali sa Pentecostes. Nagluntad ini halin sa 31 tubtob 100 AD o kung sa ang sang pagsulad sang bugna. Ang kaduha nga kabayo nga pula, bugna size 3/4 nagasiling, kag sang nabuksan ni ang ikaduha nga silyo, nabatian ko ang ikaduha nga sapat nga nagasiling kari kag magtan-aw. Kag nagwa sa isa naman kakabayo nga mapula, kag siya nagalingkod sa sini ginatagan sing gahom sa pagkuha sang paghidaat sa duta, kag nga sila magpalatyanay ang isa kag isa, kag ginatagan siya sing isa kadakong espada. Kung magkadto ka sa Biblia, ang pula amo ang kolor sang madugo nga inaway. Naghambal ini sang mission sang kabayo. Imo matalupangdan nga ang gasakay mayara sang dako nga espada. Ano ang himuon mo sa espada? Ginagamit ini sa katuyuan sa pag-inaway. Kag ini nga nagasakay sa gintugutan sa pagkuha sa paghidayat halin sa kalibutan, agud nga mga tawo nagapatyanay. Hatagan naton tutok ining isa kabagay. Laban-laban hindi ni matalupangdang sa madamo nga mga tawo kung ila ginabasa ang teksto. May lain kita sini nga kahulugan. Hindi among nagasakay ang nagapatay. Ginadala niya lang ang espada ang bilang isa ka simbolo kung ano ang nagakatabo. Iya lang ginkuha ang paghidait halin sa kalibutan, kag gintugutan ang mga tawo nga magpinatyanay. Ang una nga nagasakay sa kabayo nagapakita nga paagi sa pagpangwali sa maayong balita si Kristo, nagapakig-away sa espirituhanon na inaway kontra sa puwersa sang kalibutan. Iya gintunguhaan ang pagdaog sang mga tawo para sa iya kaugalingon, para sa pagluwas sa ila halin sa ginsakpan ni Satanas, halin silang rebilde nga mga teritoryo, agud nga pagadalhon sila nga magpalapit sa kay Kristo. Ang natabo sang ginuwali nga mga ginuwali ang mayong balita. Ang mga persa sing kalautan natural nagakontra sina. Nagahatag sila sang persado nga pagbatok sa pagwali sa mayong balita. May ara sing panghingabot nga ang maayong balita nga partida sang katawhan. Sa ikaduha nga silyo may ginsulat si Mateo sa Mateo 10. Kung iwali ang mayong balita, ang paghingabot sa dayon ang mahitabo. Sa Mateo 10:34-36 nagasiling, dili kamo maguna-una nga ako nagkari sa pagpadala sing paghidait sa duta. Wala ako magkari sa pagpadala sing paghidait kundi sing espada. Kay ako nagakari sa pagsumpong sang tawo batok sa iya amay, kag sang anak nga babayi sa iya iloy, kag sang umagad nga babayi batok sa iya ugangan nga babayi. So ato makita kung anong buot silang sa espada. Ano ang pinakakonsepto sa iya nga
iya pagkakuhaon ng paghidait halin sa kalibutan. Ari ang katapusan nga dinalan. Kag ang mga kaaway sang tawo amo sila nga yara sa iya kaugalingon nga pamilya. So kung iwali nila maayong balita, so nagabatok ang mga tawo. Kag kung kisa ginabaton sang iban ka membro sa pamilya, that's why waay na sila kung kisa ginaako, ginaaway na sila sa pamilya, bangod nagpati sila sa maayong balita. Kag nagakatabo ina subong. Diri sa Hukom 7:22 sa panahon ni Gideon nga ginsugo sa Dios si Gideon nga kontrahon ining sobra 100,000 ka mga Amerikanhon, kag sila ang napili sa Dios sa katapusan 300 lang sila kabilog. So ang ginpagamit pa sa Ginoo wala espada, wala tanan, kay gusto niya ipakita ang iya gahom. Kag ginpatunog sang 300 ang mga budyong amo tong gihimo, no? Kag ginbutang sang Ginoo ang espada sang tagsa ka lalaki batok sa iya kaupod sa bug-os nga kasuladusan. So makita mo nga isa ini nga ehemplo nga nag-unayay sila, nagaunay sa isa kag isa. Amo na nga dali lang naubos ang damo nga Amalekites, kag ang Ginoo amo ang nag-cause, no? Siya ang nagresulta sa amo ni nga klase mag-away kontra siyang kaugalingon kay mga kaaway ni San Dios. Sa Isias 19:2, kag painiton ko ang mga Eptohanon batok sa mga Eptohanon, kag sila makipag-away ang tagsa batok sa iya utod, kag ang tagsa batok sa isig katawo, ang syudad batok sa syudad, kag ang ginharian batok sa ginharian. So ang Ginoo may paagi nga sa diin, no? Paagi sini mapapadayon niya ang iya nga pulong. Sicarias 14:13, kag madumbo sa sinang adlaw nga ang dakong kagubot gikan sa Ginoo mangin sa tunga nila, kag sila magakapyot sang tagsa-tagsa sa kamot sang iya isig katawo, kag ang iya kamot magabayaw batok sa kamot sa iya isig katawo. So mga teksto ini nagahatag proof sa ginhambal nga kung kuhaon na iyang paghidait, nagaunayanay sila, nagapatsyanay sila. Sa siningtan ng mga bersikulo nga ginbasa naton, ang mga kaaway sa mga katawan sang Dios kung magliso sila kontra sa katawan sang Dios, nagaliso sila kontra sa ila upod. Mayara sang mabaskog nga suporta halin sa daan katipan, may tungod sa ikaduha nga silyo, ang pula nga kabayo. Amo nga ini nga silyo, sila ang nagapugong kag sikway sang maayong balita. Sila nagalisa sa nagalisa sa isa kag isa sa panahon sang paghingabot. Makadto kita sa ikatlo nga silyo, bugna 5 kag 6. Bugna 6, 5 kag 6. Kag sang nabuksan niya ang ikatlo nga silyo, nabatian ko nga ang ikatlo nga sapat nga nagasiling. Kari kag magtanaw, kag nagtulok ako, kag yari karon ang isa ka kabayo nga maitom, kag nagasakay sa iya may timbangan sa iya kamot. Kag nabatian ko ang isa nga katingog sa tunga sa 4 ka sapat nga nagasiling. Isa ka sukob sang trigo tungod sa isa ka denaryo, kag 3 ka sukob sang cebada o kung ginatawag nato ni nga barley tungod sa isa ka denaryo, kag andam ka dili mo paghalitan ang lana kag ang alak. Ang gasakay diri nga kabayo wala sing armas. Medyo lain siya sa iban, nagauyat sang timbangan para sa timbang sang pagkaon. Nakabati siya sing pagpabutyag sa isa sang 4 ka tinuga. Sa isa ka sukob sang trigo tungod sa isa ka denaryo,
kag sa 3 ka sukob sang sibada tungod sa denaryo. Ang andam kag andam nga dili mo pagalitan ang lana kag ang alak. Ano ang mga elemento diri? Ang trigo, ang sibada, ang lana kag ang alak. Ini nga mga simbolo nga mabuhi ang tawo sa normal sa ilang nga panahon. Kung basahon ta sa Leviticus 26:26, kag kung mabali ko na ang inugsakdog sa inyo kalanon, magabibing ka napulo ka babay sang inyo tinapay sa isa ka horno, kag ipanagtag sa nilaliwat sa inyo ang inyo tinapay sa timbang, kag magakaon kamo kag indi mabusog. So mayara sang konsekwensya gali kung hindi sila matutom sa Dios. Anong bot silingon sini? Kaya ginasimbolo niya nga isa ka gutom ang maabot. Sa Ezekiel 4:16 kag 17. So ang ginamin ko, ang gutom literal na sa narabo silang lugar. Pero ang ginatunan subong nga ini nga simbolo sang gutom sa pulong sa Dios. So Ezekiel, anong ginhambal sila sa 4:16-17? Labot pa siling siya sa akon. Anak sang tawo, yari karon, balion ko ang inugsakdag nga kalanon sa Jerusalem. Kag makaon sila sing tinapay sa timbang, kag sa may paghimudos, kag magiinom sila sing tubig sa sinukob, kag nga may kahangawa. Agud nga mawad-an sila sing tinapay kag tubig, kag mangawa sa isa kag isa, kag magakag-as bangod sa ila kalautan. Ang dana katipa naghambal na ang trigo, lana, kag bino, mga mayor nga mga bagay. Kung matutom kita sa Dios, iya ihatag sa aton ining mga kinahanglanon naton sa bugana. Pero suno sa Ezekiel, kung hindi sila magmamati, may gutom sa pulong sa Dios. So isa ka simbolo ini ang kagutom, hindi gutom sa pagkaon, no? Naghambal kita sa konteksto sa pulong sa Dios. Kung aton tun-an ining denaryo, butsilingon nga mayara sa lapi halin sa una nga siglo sang Romano na imperyo, kag ang una nga siglo sang Filistohanon, isa ka denaryo, isa ka adlaw nga suhol. Butsilingon kung nagaobra ka sa bilog nga adlaw sa normal nga sirkumstansya, baydan ikaw sang isa ka denaryo. Sabog na sa isayas ng kasiling, kag nabatian ko ang isa ka tingog sa langit, ang 4 ka sapat nga nagasiling, isa ka sukob sang trigo tungod sa isa ka denaryo, kag 3 ka sukob sang sibada tungod sa isa ka denaryo, kag andam ka nga dili mo paghalitan ang lana kag ang alak. Anong buot silingon sini? Sa normal nga sirkumstansya, para sa isa ka adlaw nga suhol, pwede ni makabakal sang bastante nga pagkaon kag tanan nga kinahanglanon sang isa ka pamilya. Diri sa 4 nga silyo, para sa isa ka adlaw, makabakal ka pagkaon para lang gid sa imo, kag waay na bisan para sa pamilya o sa membro sa imo nga pamilya. Mayara pa, sa isa ka denaryo, 3 lang kasukob ang sibada. Ang sibada isa ka segunda nga pagkaon, segunda lang nga pagkaon nga ginahatag sa mga baka didto. Kag kung wala ka na sa kanon, labi na ang pobre nga mga tawo. So ginahatag ining sibada o kung ang barley sa pigado na gid or last resort nga pagkaon. Magdepende sa kadamo ni nga sahi isang sini nga panahon, pero ang buot silingon sini, pigado gid kaayo ang tawo. So anong resulta? Of course, gutom.
Terrible gid nga gutom nga nagabot. Amoy na ang palanawon sa itong mga kabayo kag sang nagasakay nagatudlo sa aton. Pilit sa mga tawo ano ang matabo sa mga tawo nga nagasikway sa maayong balita kag nagapanghingabot. Amoy nang dason nga konsekwensya sa pagsikway sa maayong balita. Gutom. Isa ini ka espiritual nga gutom. Gutom sa pulong sa Dios. Ang itom ukon kadulom, kabatok sang kaputi ukon kasanag. So sa bag-o katipan ang puti nga kolor ang ginasimbolohan sang puti nga kabayo amo ang maayong balita. May angot ini kay Kristo kag ang maayong balita. Pero kung imo lang tawon, ang itom nga kolor kabatok ini sa maayong nga balita. Ang itom nga kolor nagaugyon sa misyon sa kabayo kag ang nagasakay. Amo nga ang puti nga kabayo nagindikar ang pangwali sa maayong balita kag ang itom nga kabayo nagindikar waay ang maayong balita. So ginapangontraya. Ang maayong balita amo ina ang plano sang kaluwasan. Nakaangot diri ang maayong balita sa kay Kristo. Kung hindi matuod, hindi tungod kay Kristo, hindi siya maayong balita. Kung ang pagtuon hindi pagtudlo ni Kristo, hindi maayong balita. Kung ang pagtuon may jutay lang nga parte nga sang-ayon sa pagtudlo ni Kristo, hindi na ang maayong balita. Ang maayong balita putli, wala sing dagta, amo ning kamatuoran, pagtudlo ni Kristo, hindi pagtudlo sang tawo. Ang trigo naghatag simbolo sa pulong sa Dios. Sa 1:6-35, kag si Jesus nagsiling sa ila, ako among tinapay sang kabuhi, siya nga nagkakari sa akon, hindi gid magpagutumon, kag siya nga nagatuo sa akon, hindi gid paguhawon. Apang nagasiling ako sa inyo, nga kamo mga nakakita sa akon, kag wala nagatuo. So makita mo nga si Jesus ining pulong, siya ang trigo, no? Which is ang tinapay. So ang tinapay is made of wheat, no? Ginihimo na sa wheat o kon trigo. Amo nga ang pagsikway sa maayong balita nagaresulta sa gutom sang pulong sa Dios. So sa Amos 8:11-13, aton magabsahon ang espirituhanon nga gutom. Yari karon nagaabot ang mga tadlaw, nagasiling Ginoo Dios nga magapadala ako sing tigulutom sa duta. Hindi tigulutom sa kalanon o kon kauwaw sa tubig, kundi pagpamati sang pulong sa Dios. Kag magadalang-dalang sila kutob sa dagat padagat, kag kutob sa aminhan tubtub-gid sa silingan. Magadalagan sila pakadto pakari sa pangita sang pulong sang Ginoo, kag hindi makita sini, makakita sini. Sa sinang adlaw ang maayo-ayo nga mga ulay kag mga pamatanon nga mga lalaki mapunaw sa kauhaw. Ang gintudlo amo nga hindi paggubang lana kag ang alak. Ining gutom sang ikatatlo nga silyo, hindi gid actually grabe. Ang lana sa Biblia nagasimbolo sa espirituhanon nga pagpaagi nga simbolo sing balaan nga espiritu. Ang alak sa Biblia, ang alak sa bag-ong katipan nagatindog para sa kaluwasan sang aton mabaton kay Kristo kag ang iya pagtudlo. So among meaning sang alak. Ang aton makita diri ang grasya kag kaluoy sang Dios bisan pa sa katawhan nagsikway kag ila konsekwensya amo ang gutom o kon kakulangan sa pulong sa Dios. Pero bangod sa grasya sang Dios,
ang kaluwasan maangkon pagyapon naton. Okay, makato sa ikaapat nga silyo sa bugna 6:7-8 nagasiling, kag sa nabuksan niya ang ikaapat nga silyo nabatean ko ang tingog sang ikaapat nga sapat nga nagasiling, kari kamatan-aw ka. Kag nagtulok ako, kag yari karon ang isa ka kabayo nga maluspad, kag ang ngalan sang nagasakay sa iya ang kamatayon, kag ang impyerno nagasunod upod sa iya. Ang ginatagan sila sing kagamahanan sa ikapat or 1/4 nga bahin sang duta sa pagpamatay sa espada, kag sa tigulugton, kag sa kamatayon, kag sa mga sapat sang duta. So, but siling mong kamatayan siya, no? Sa tanang nga pumagi. Aton nga madumduman nga ang ikaapat nagsunod sa ikatatlo nga amo ang itom nga kabayo kag ang nagasakay. Ang pulong nga atong ginlubad nga lapsi sang daw abo nga kabayo. Ang grigo nga pulong kloros isa ka normal o kon pulong sang isa daw abuhon nga kolor sang isa ka patay nga lawas. Ngaa ang gasakay pangadlan nga kamatayan, kay ginsugdan niya ang lulubngan, no? Ginsugdan siya sang lulubngan o kon Hades nga amo ang lugar sa mga patay. Subot silingon, lulubngan siya. Kagintugot nga sila mapatay pagi sa espada, sa gutom, sa masakit kag sa bangis nga sapat. Kag ikaapat lang nga bahin sang duta, ikapat lang nga bahin sang duta ang magmagamhan or magamhan niya. So, 1/4 lang sang duta. Hindi niya madala ang bilog nga duta. Aton talupang doon nga ikapat nga sapat nga kabayo or ikaapat nga kabayo upod sa nagasakay sini, isa katingog sa mga ginabuhat sang una nga tatlo nga nagasakay sang kabayo. Makita mo nga ang ikapat nga kabayo kag ang nagasakay sini nagasaysay sang isa sang masakit sang kalibutan. Ini nga nakatabo sa ikaapat nga sapat kag ang nagasakay sini nagahatag sang paandam sa mga tawo nga ang nagasikway sa mayong balita. So ang espirituhanon nga kamatayon amo ang terrible nga konsekwensya para sa ila nga nagasikway sa maayong balita. So anong natabo dason? Mayara kita maayo gid nga balita. Ang kamatayan kag ang Hades, ang ila gahom kag ila giho limitado lang. Ginatagan sila otoridad sa apat lang ka parte sang kalibutan. Ginklaro ni Jesus sa kayuan nga ang sahi sang iya kamatayon, iya gindaog ang gapandaog sa kamatayon, kag sang Hades kag duha ka kaaway sang rasa sang katawhan. Kung ang mayong balita pagabatunon, ang kabuhi nga dayon ginabaton bilang isa ka padya. Ang kamatayan wala sing otoridad sa ila nga ginluwas ni Kristo. Ngaa bangod iya na sila ni Kristo, Hesus Kristo, kag siya ang nagdaog sang pagdaog sa sini nga mga kaaway sang rasa sang katawan. So madumduman mo sa Biblia nagasilingang napatay siya kay Kristo, mabanaw sang una. But silingon bisan maglabuting kamatayon sa aton or kung ang lulubngan, may kadaogan ini kung ara ka kay Kristo, kay pagabanhon ikaw sang nauna. So anong dubli nga aplikasyon sang silyo or pito ka silyo? Ang kasaysayang nga aplikasyon sa pasunod kag ang presente kag palabuton nga aplikasyon sa pasunod. So ang unang nga nagsakay sa kabayo pagkatapos sang Pentecostes sang 31 AD
amo gid ang panahon sa pag-ugyon sang maayong balita sang kun ano ang nahimo sang maayong balita sa bug-o sang kalibutan tubsob sa una nga siglo sa panahon ni Juan. So that is 31 to 100 AD. Gin-mention ta kagina. Ang unang iglesia, isa ka iglesia nga nagadaog nga pagtuo. In other words, pagtuo nga nagadaog. Ang puti nagarepresenta sang putli nga pagtuo. Sa panahon sang una nga siglo, sa tapos gid nagkayab si Jesus, ang mga disipulo na puno sang kaisog kag pagtuo bangod sa ilagid nga agbangod sila gid ang gaupdanay ni Jesus. Binuhat 5:14 kag nagdaog pagid ang mga tumuluo sa Ginoo, mga kadam-an sang lalaki, mga lalaki kag mga babae. Binuhat 2:43 o 47 nga nagadayaw sa Dios kag nahamut-an sang bug-o sang katawan kag gindugang sang Ginoo ang sa iglesia adlaw-adlaw ang mga nagakaluwas or kalaluwas. San-o ba ang pagdaog matapos? Mayara sing pangwali sang minsay tubtob sa katapusan sang tion. Ini ang pagwali may tungod sa ikaduha nga pagkari ni Kristo. So makita naton halin sa panahon ni Juan, no, kadamo sa nagbaton sa kay Kristo sa aton nga moderno nga panahon, madamo man ang nagapamati kag nagabaton sa kay Kristo kag nagabaton sang balaan nga bautismo, which is gintudlo sa Biblia nga may ara ang pagbautismo isa ka pagtumoy. Kag ang maayong balita tubtob sa pagkari ni Cross. So sila nagahulat sa iya, nagabaton sa putli niya nga mga pulong. So aslo nga batunon mo ang putli niya nga pulong, sundon mo ang ginhambal sa Dios. Nga amo mismo ang Biblia ang kabugusan, pulong ini sa Dios. Dinha kita tanan magsunod dapat. Ang maayong balita naglaptas sa imperyo sang Roma kag sa tanan sina nga kalibutan. Amo nga ang pula nga kabayo nagalarawan sang isa ka madugo nga pagtuo. Ang ikaduha nga silyo naghalin sa 100 or 180 tubtob sa 323 AD sa panahon ni Constantine the Great. So madugo ini kay damo sang hindi gusto magbaton lalo na ang ginharian sang Roma. So makita naton nga mga Kristiyano sila nga panahon ginpanghingabot lalo na sa panahon ni Diocletian nga sa diin grabe gid ang pagpanghingabot. Makita naton nga damo kag minilyon ang nagkalamatay sini nga panahon. Pag-abot sa panahon ni Constantine the Great, ginuntat ang pagpanghingabot. Kag sa uli ginhimo ni ang Kristiyano isa ka legal nga reliyon nga nahimo opisyal nga reliyon sang Roma, sang imperyo sang Roma. Kag anong natabo dayon? Ang panahon sang pinakadako nga kompromiso sang aton pagtuo. Kay diri sa panahon ni Constantine the Great, ang sabat sang Dios ginilisan, ang kasuguan sang Dios ginilisan sang Griego nga filosofiya, ang mga pagtudlo sang Biblia ginbaylohan sang Griego nga filosofiya, kag ang tradisyon mas labaw pa sa Biblia. Kag may dakong gutom sa pulong sa Dios kay Griego na nga mga filosofiya ang ginsunod. Minilyon sa bilog nga kalibutan ang ignorante sa pulong sa Dios. Ini nga espirituhanan nga gutom nakapadayon tubtob subong. Nga kun amo ano ang ginabaylo halin sa panahon ni Constantine, amo paghihapon ginahimo subong. Wala prueba sa pulong sang Dios nga ini ginbaylohan niya. Makadto kita sa ito mga kabayo, sa tapos
sa kay constant na nakapadayon na ang mga pagtudlo sang pagano, pero ang ngalan nila Kristiyano. Ang iglesia yara na sa pagka nagakompromiso nga pagtuo. Kag ini nga nagakompromiso nga pagtuo ginarepresenta sang itom nga kabayo. Halin 323 tubtob 536 AD. Ang mga Kristiyano wala na nakapag-away sang ila pagtuo sa kay Jesus. Ginilisan nila ang pagtudlo sang Biblia sang Griego nga filosofiya. Nagsugod sila debate sa mga teorya, doktrina kag kun ano himuon. Ini nga mga pagtudlo nga wala nabalaan kag wala gintudlo ni Kristo nagpangsuhot sa Kristiyano nga pagtuo. Diri pa nga panahon ang ginasunod nga kultura naton subong. Pero tandaan naton nga wala gid ini gintudlo ni Kristo. Nagmukla kita sa kalibutan nga ara na ini nga sala nga pagpati kag pagtuo. Wala kontra sang pulong sang Dios ining pagtudlo, pero do halin pa sa Dios kuno nga wala pamatuod nga nagalin sa Biblia. Amo nga si Jesus nagpadala sang mensahe sa 7 ka iglesia, which is nagrepresent man sa atong panahon subong. Kag kun ano amo man nga pitsa kun isipon mo ang 7 ka silyo, no? Uluanggid sa 7 ka iglesia, no? Antes siya magakarise kadua. Sa ito mga kabayo, mayara dako gid nga gutom sa pulong sa Dios. Sa subong nga panahon, kung mahambal mo ang damo nga parte sang Biblia, ang wala mo nabalaan o kung wala mo naintindihan, nagapadayon ini nga gutom sa aton panahon. Ang tradisyon kag iban pa nga filosofiya mas lawaw pa sa pulong sa Dios. So bisan sincero pa kag matutom sa sa ginapatihan naton nga pagtuo, wala gid ini naghimo sang pagsimba nga mabaton sa Dios. Ang dako nga pagpalamangkutanon amo, ginhambal bala sa Dios ang akon ginapatihan subong? Ang ikaapat, lapsi nga kabayo kag ang nagasay sini, no? Ini na panahon halin sa Dark Middle Ages, 538 to 1517 AD. Patay na gid ang pagtuo. Wala na kamatuoran sa sosyudad. Ang Biblia ginkadinahana sa mga kumbinto. Ang pagano nga pagtudlo kag pagawi amo ang ginahimo. Sincero man sa ulihi ang nagasunod sini, pero sa sayop nga pamaagi. Ginapanganlan man sila nga Kristiyano, pero hindi amo ang pagtudlo ni Kristo. Ang kaluwasan ginaangkon sang maayo nga buhat, ginasimba ang mga bagay o kon relics, kag amo ang ginahatagan sang tutok. Kag ang Biblia, kag ang maayong balita, kag ang mga pulong sa Dios nadula sang kompleto sa hunong-una sang tawo. Sa aton panahon, nagapadayon ini. Ang influensya nga ginahimo sang yara sa gahom, amo pa ang nagapadayon sa aton panahon. Basko gid ang pagtuo sang tawo bangod sincero sila, pero sayop ang paagi bangod hindi amo ang pagtudlo sang Dios nga makita sa iya nga pulong. Ang puti nga pagtuo nga ginrepresenta sang puti nga kabayo halin sa mga tawo nga nagsaksi kay Hesus kag naglapta sa iya pagtudlo. Ang pula or nagmadugo nga pagtuo nga nagarepresentar sang pulang kabayo bangod sa pagkontra kag pagpanghingabot kontra sa pulong sa Dios.
Naguntat ang pagpanghimawot pero nagdominar ang pagano kag pagtudlo kag pagtudlo ni Jesus na kompromisa na kompromiso na kag ginrepresentahan ining isa ka itom nga kabayo. Kag sa ulihi ang sosyedad wala na nagtudlo sang Biblia kundi tradisyon nga pagtudlo sang tawo. Wala na sa sosyedad ang influensya sang Biblia. No, ang lapsi nga kabayo nagapakita nga patay ang pagtuo kag or kun ang pulong sa Dios sini nga panahon. Ang 4 ka silyo nga natapos ta may 3 pa kadason sa dason nga topiko. Kumusta ang pulong sa Dios sa kabuhi ta? Ginahuptan ta bala kag ginlapta ta? Ginakontrata ba or kontrata bala? Ginapamatian ta bala pero ginahimo taman gihapon ang wala man gintudlo sang Dios? O kon wala gid kita sang nabalaan sa pulong sa Dios? Ina nga 4 nga pamangkot amo na ang 4 ka kabayo. Kag ang sabat naton nagapamatuod lang nga may katumanan nga nagapadayon subong ang natabo sa una. Siling sa 1 Pedro 1:25, apang ang pulong sang Ginoo nagapadayon sa walay katapusan. Kag ini amo ang pulong nga paagi sa ebanghelyo ginawali sa inyo. Mga muyo kita. Amay namon nga yara sa langit. Salamat sa amon pagtuon. Ang imo pulong nakapadayon bisan kun ano pa ang nagyan. Puligi kami sa amon nga paghupot sini. Ginapangamuyo namon ang imong balang espiritu nga magatuytoy sa amon samtang nakapadayon kami sini nga pagtuon. Nagapangamuyo kami sing bulig sa matadlong namon ang matadlong namon ang amon nga pagtuman sa imo. Salamat sa pagpatawad sa amon mga sala. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mag-subscribe kag mag-share and thank you very much kag see you in the next video.